Wala pa sang kumpirmasyon ng otoridad kung ang nasapwan nga nasunog nga bangkay sa sulod sang isa ka subdivision sa barangay Ungka 1, Pavia kag si Frank Royce Barbasa nga bising pa tubtub subong ang isa lang ka persona. Iniapisar nga nakitaan malapit sa bangkay ang wallet nga nagaunod sang driver's license nga ginapinagiyahan ni Barbasa. Si Barbasa among isa ka nursing student sang isa ka universidad sa syudad sang Iloilo kag residente sang barangay Punta Tabuk, Rojas City, Capiz. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Ritzfield de Presquito, hepe sang Pavia Municipal Police Station, iyagin payag nga nagkontak na sila sa pamilya ni Barbasa agud magpaidalom sa DNA test kag mahibalan kung ila gid man nga himata ang nasapwan nga bangkay. Suno kay Presquito, ulihi nga nakitan si Barbasa sa ginatiniran sini nga puluyan alas 5 sa hapon sang Abril 28 sa distrito sang Lapas kag nakaistorya pa sa iya tiyo nga yara sa sagwa sang pungsod alauna sang kaagahon sang Abril 29. Ginpakigbay ni Presquito nga base sa pamilya ni Barbasa, masami ini nga wala nagalisensya kung may ara sang ginakadtuan. Suno pa sa impormasyon, posible nga ginkadtuan sini ang iya ex-girlfriend apang sang ginpadulungan sang kapulisan ng babayi. Wala ini sang ginhatag nga madamo nga mga impormasyon. Sa subong, igapaidalom pa ang bangkay sa autopsy agud matumod kung ano gid ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. So, ginkontak nato ng iyang family, especially ang iyang mother sa may region para sa swab test kung magsibo ang DNA sang biktima kag sang mother sang nakita ang ID ni Frank. But silingon ang na-recover tang ID kag ang biktima isa lang.